Sa number 9, parayon na pagsaka sa presyo sa manok sa merkado. Subong, yara sa 165 tub 170 pesos ang kada kilo ng dressed chicken sa Libertad Market sa Bacolod City. Sang sinigid lamang ini nagsaka kag natarana pagidliwat nga magsaka sa buwas sang 5 ka pesos kada kilo. Sunod sa mga vendors, basta may okasyon amo sini nagakatabo, pero nagapanaog man kung wala na sa selebrasyon kag hindi na mabakal. Gani kung nagpasaka sa presyo ang suppliers, nagapasaka pa sa presyo ang retailers kag ginapasan sang customer ang saka sa bili. Ginapaabot ka pagkatapos ng pista minatay, madubo naman ang presyo sa manok kag diwata naman nga magasaka sa pagsulod sa bulan sang Disyembre. Pilang saka mo man na ako sa ginagawa. Saka mo kamo bilang vendor. Ang mga mo bakal wala ganit reklamo. Lukain siya, i-explain mo lang na. Nagamahal na. Sa number 8, target nga 200,000 ka mga bisita kag 5 billion pesos nga income para sa Mascara Festival ang posible na labawan suno kay Bacolod Mayor Albi Benitez. Kung basehan ang kadamuon sang nagdugok nga mga tao sa 7 ka mga festival sites ang Mascara Festival, posible suno kay Mayor Albi Benitez nga nalabawan pa ang target sang syudad nga ma-accommodate ang 200,000 ka mga bisita sa ginakabig grandest celebration sang syudad sa pihak sang pandemic. Nagapati man si Benitez nga nalabot pati ang 5 billion pesos nga income halin sa mga kiosko kag sa mga dalago nga negosyo. Mismo si Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang nagdayaw man sa kadalagan sa syudad sa paghiwat sa selebrasyon, makaligid ang duha ka tuig. Nalipay naman ang alkalde, ilabi na nga magaserbe bilang trendsetter ang Bacolod para sa iban pa nga local government unit sa pungsod. In fact, I think it's probably even more. So, wala pa ako sa exact figures, but ang estimate ko is more than that. And one thing for sure, no, kita ang trend setting. No, because of this Mascara Festival, sa bilog ng Pilipinas, no, makita kita, we can now get back to normalcy, makabalik na kita, maka-celebrate na kita. Sa number 7, sa Sagay City, sa Barangay Tanong, patay matapos ma-suffocate sa aso. Patay na sa masapwan ng 58 anyos nga Barangay Tanod nga si Sigfredo Alsado sa sang Domingo nga adlaw sa Barangay Bulanon sa siyudad sang Sagay. Sunod sa PNP, nagpanutod lang sa kampo nga gintapsan sang tubo si Alsado sa maglapta ang kalayo. Iya inigintinguan nga mapalong apang sunod sa pulis mahimo nga na-suffocate ini sang magdamol man ang aso nga mo ang gitunaan sang iya kamatayon. Sa number 6, nagbaton sang isa ka truck sang relief goods ang syudad sang Himamaylan gikan sa talatapan sang presidente. Sa page ni Himamaylan Mayor Raymond Tongson, iya ginapasalamatan si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa nabaton nga isa ka truck sang relief goods para sa mga pumuluyo nga apektado sa engkwentro nga nagbuntad sa tunga sa militar kag rebelding NPA. Suno kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, ang mensahe nga ginapalabot ni Presidente Marcos amo nga kun may kinahanglanon ang mga apektado nga pumuluyo, dapat ang DSWD ang handa nga maghatag sang assistance. May mga 3,500 ka mga pumuluyo ang nagbiya sadto sa ilang mga puluyan sa magluntad ang sunod-sunod nga engkwentrohanay sa Barangay Carabalan. Sa number 5, parawin ang mailid na pagbantay sa mga puerto kag airport batok sa pagsulod sa mga pork products gikan sa mga lugar nga mayara sang kaso sang ASF. Nagdangat na sa 188,000 pesos ang mga nakumpiska. Sunod sa kay Dr. Shinli Himoya sa Office of the Provincial Veterinarian, umalin sa October 15 to October 24, 188,092 pesos ang balon sa nakumpiska. Pila naman diri ang ginbalik sa place of origin. Sunod sa kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson sa pagsapos ng Department of Agriculture sa Presidente sang Domingo kung sa diin gitalakay ang sitwasyon sa rehiyon bahin sa African Swine Fever. Ginsiling ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga may kinamatarong ang tagsa kay LGU sa pagkontrol sa mga nagasulod sa Puerto Sini. Ginpatuman sa probinsya ang banning sa mga baboy kag pork products gikan sa Panay kag Guimaras Sini lamang. Kasunod siyang ginreport nga ASF cases sa Uton sa Iloilo. Dugang panilakson, ang abogatikang sa Negros Occidental ang ginsustain man ni DILG Secretary Benjamin Abalos Jr.
The President also recognizes that the LGUs really have the right to control the entry of ports. No? So there's no question that as an LGU, we have that right to decide where we can accept port from. And that was sustained also by our DILG Secretary. Sa number 4, elementary school sa Ayungon sa Negros Oriental ang ginlandslide. Ginsuspend kahapon ang klase sa pila ka mga estudyante sa Canlukdan Elementary School sa Ayungon, Negros Oriental matapos mag-landslide dala sa makusog nga pag-ulan. Sandig sa ginpadala nga report sang DepEd Domingo sang gabi sang magbubo ang mabaskog nga ulan kag ini ang rason sang pagtiphag sang duta kag pagluntad sang landslide. Apektado ang isa ka classroom sa eskwelahan gani ginsuspend man ang klase. Wala man sang may na-report nga casualty bangod sang landslide. Sa number 3, position paper sa bahin sa LGU kag power producer ang ginapabot sa tuyo nga pababarato ang bilis ng kuryente. Sunod sa kay Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson nga isa sa mga yara nagtambong sa pagtililipon sa mga sang nag-abot si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Bacolod sang Domingo. Ginhatagan si Mayor Albi Benitez sa instruction sa Presidente. Sunod sa kay Lacson, igasubmit ang among nga position paper sa Energy Regulatory Commission o kung ERC para mapatod kung bala ang ginaduso nga joint venture posible nga matabo. Damlag pa, ginsilig ni Benitez nga sa ilang nga pagsapol sa nagkalinlain nga tiglawas sa mga power producers, electric cooperatives kag iban pa nga mga stakeholders nga kung direkta nga makakuha sa supply gikan sa power producers labi na sa renewable energy, mahimo nga mapanubuan sang 3 pesos ang bilis ng kuryente labi na nga wala inisang VAT. Sa press release sang Office of the Press Secretary, ginsiling ni Benitez nga wala ginatugutan sa idalom sang EPIRA ang direkta nga pagbaligya sang producers sa mga user. Ginsiling sang Presidente nga dapat kuwaon sa syudad ang opinyon sang ERC bahin diri. The President mentioned about, instructed Mayor Albi to come up with a position paper and address it to ERC and get their comments. No? If that is possible, no, to have that joint venture between the LGU and the energy provider. The ERC, Energy Regulatory Commission, no. Because the idea is that this joint venture will directly deal with the electric co-op, so. Which most likely will reduce electric costs for the consumers. Sa number 2, negosyante sa nag-viral nga video nga nagpaninggit sa gwardya sa isa ka subdivision ang nakabaton sang pagpamahog sa kabuhi. May report si Nico Delfin. Kaon ko to ganay konvoy mo ko! Ining nag-viral nga video sa social media sang ginsinggitan sa isa ka homeowner ang mga gwardya sa isa ka subdivision sa barangay Mandalagan. Ang lalaki sa video amo si Mark Ermeo nga sadto papauli na sa subdivision sa ginbalabagan siya sa mga gwardya bangod wala siya sa may mapakita nga gate pass. Pakita ko sa imo papel, pakaon ko sa imo ha. Kaon ko sa balay, ulat ka. Naligad ko gani, ligad. Kanan gani kay gabay, sel ko gani, hindi ka chitik na personal. Ginsiling ni Ermeo nga napulo na siya kabulan nga nag-estar sa subdivision. Natabuan nga nilipatan niya ang gate pass sa ilabalay, kaglain naman ang salakyan niya iya ginamaneho sang ginbalabagan siya sa gate sa mga gwardya. Nagabay ang sel sa mga salakyan si Ermeo. Madamo naman sa mga netizen ang naakig sa iya sa makitang video. Gani karon nagakabalaka siya bangod sa mga nabato niya nga pagpamahog sa kabuhi. Oh, gani pa sa Facebook kan ni ambot sa Facebook kay kasala lang bala. Oh, amo nang katransaksyon. Si Ermeo ang nagaplano nga magpasaka sang kaso nga cyberbullying batok sa mga gwardya nga iya ginatudlo nagpalaptas ang video. Nagreklamo naman ang Homeowners Association batok sa iya kag silang natalana nga mag-aatubangay sa barangay sa Oktubre 27. Ginareklamo siya bangod ginapark niya ang mga ginabaligya niya nga mga salakyan sa sulod sang subdivision. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.
Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. PNP nagapandam sa publiko batok sa modus operandi sa isa ka grupo sang pangayaw nga kawatan nga ari sa Bacolod. Sa ila nagkadadakpan nakipasakaan sa kaso pero may mga kaupdanan pagit sila nga yari lang gihapon sa Bacolod nga wala nagkadadakpan. May report si Nico Delfin. Pila lamang ini sa mga ID kagin peke sang siyam tanan ka mga pangayaw nga kawatan nga nadakpan sang Police Station 1 sang Domingo. Suno kay Police Major Ramel Sarona, Commander sang Police Station 1, modos sa mga kawatan nga taga Tondo, Manila nga manguha sang cellphone, kwarta kag credit card sa mga bumalakal sa mga mall kag iban pa nga lugar nga masamay ginadugok sang tawo. Please lang sa mga tindahan nga baligyaanan nga medyo gutok-gutok lantaw nila nga majorities nga sulod ra may kabakal may items ki sila makuha nga medyo mahal. Nagpamalibad nga magatubang sa kamera ang mga suspect. Anom sa ila mga babae kag duha diri katapo sing LGBTQ. Suno kay Sarona, may mga kaupdanan pa mga suspect nga nakapalagyo sang ginkadtuan sang pulis ang ila ginahukmungan nga hideout sa barangay Mansilingan. Isa daw ka LGBT nga gadala sa ila diri sa Bacolod. Amo nag-imbestigaran gid amon. Komplete balido siya na ang financial. Oh, financial ka guide nila. Gani nagpaandam ang PNP sa publiko batok sa ilang modus, ilabi na nga wala pa madakpan na ginatudlo mastermind nga nagdala sa mga suspect sa Bacolod para mang biktima sa Mascara Festival. Amo na kung makadto sila sa mga shopping centers, siguraduhon gid nila nga nakalak ila bag kag ara gid sa tubang sa ila. Kag kung may gabunggo-bunggo sa ila or gatupad-tupad sa ila, mag-alert na sila, magduda na sila. Kaya ang nakita naman sa mga sa CCTV nga na recover naman, more or less sila, anong. Tapos daw itrap kagid bala nila, tapos bungguan. Duha na kasi mana nga naglawig sa syudad ang grupo nga posible katapo sa isa ka sindikato suno sa PNP. Ginabulubanta nga naglabot na sa minilyon ka pesos ang balor sa ila kinawatan halin sa cellphone kag iban pa nga gadgets nga hasta karon ginaamat-amatan pa recover sang kapulisan. Ang siyam nga una nga nagkaladakpan ang tigayo na nga napasakaan sang kaso nga theft. Nico Delfin para sa DGCast Negros. Sa Good Vibes, Kapamilya Stars, balik mall show na sa mga probinsya matapos ang duha ka tuig. Una nga ginkaduan ang Bacolod para sa Mascara Festival. May report si Marcian Muyko. Bangod sang restrictions nga dala sang COVID-19 pandemic, nangin mabudlay ang pagpatagayon sa mga artista sang mall shows sa mga probinsya. Pero magligad ang duha ka tuig sang pagsugod sang lockdowns, balik na sa pagpatigayon sang mall show sa Bacolod ang mga Kapamilya Stars. Sang Sabado, 4 sa mga sikat nga artista sang ABS-CBN ang nagpasadya sa mga Bacolodon sa Kapamilya Mall Show. Ang winner sang Pinoy Big Brother Season 10 nga si Angie Salvacion ang nagharana sa iya mga fans sang iya sini nga ginkompose nga kanta sa sulod sang bahay ni Kuya. Sunod naman nag-perform among rising stars ng Kapamilya Network nga si Charlie Dizon. Nagpakita naman sa iyang abilidad sa pagsaot ang anay hashtag member kag aktor nga si Jameson Blake. Uli nga nag-entertain sa mga Bacolodnon ang mga tres kag singer nga si Maymay Entrata. Iya ginpabati sa iyang mga fans ang bag-o sini nga single nga Pwede Ba. Malipayo naman ang mga stars sa liwat nga pagbalik sa Bacolod, ilabi na sa mainit na pag-abi-abi sa mga Bacolodnon. Sobrang grateful ako na invite ako dito para mag-perform, and I love performing here kasi grabe din yung energy ng ating mga kapamilya. And every time na pumunta ako dito, it's always welcoming, saka masarap yung pagkain dito. Ako yun po, talagang totoong City of Smiles sa Bacolod kasi paglabas pa lang namin mga nakangiti na agad sila. Masaya yung mga yung mga ilonggo dito ba?
ang mall shows ng Kapamilya Stars ang kabayan sa selebrasyon sa 43rd Mascara Festival. Marcian Muico para sa DG Negros. Barb sa Sininga Mascara Festival, damos ang first, no? First duwat nga original show sa ABS-CBN. Tapos, first man nga Mascara Festival after 2 years. Kadamo gid mi no sang bag-o sa aton nga nagbalik na bala after 2 years. Kag ang ayan si Marcian Muico mag-star reporter ha. Pero artista man Kag at least Barb nang back to normal tanan. Madalat makita nga to. Amat-amat na tanat. Hilway sa pandemic. Kaagap ito mga balita sa Negros Subungan Adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatapo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto mga impormasyon. Paraan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo. Mayong hapon.